May mga naumol-umol pagid yaho. Sa kampatidughan ba? Oh yeah. Wala ka balo si mama mo nga nagpadinagsa ka sa Cadiz? Tapat kagid, kitaon ka diho. Isa na kasemana ang nagligad sa nag-highlights ang dinagsa festival sa Cadiz City pero hindi malipatan ng experience. Di nga wabi ang feeling nga makapanglamhit sa bisan hindi mo kilala. Makalagaw-lagaw sa dalan nga do feeling mo kilalahay ka mo tanan kag magka-level lang. Kay man ang lamitanay sang pinta, wala may ginapili. Wala labot sa mga tribo nga ginakalingawan sa tanan. Ako unta na. Ang ginalaga sa iban kung magkanto sa Cadiz amo ang magpaduding, di bala? Kag number 1 rule, bawal ang pikon. Kung nagapangutos ka, magpanago sa balay. Hindi magpa-Cadiz. Siling ganit nila, hindi diri pwede ang boring ka bonding. Hindi kompleto ang dinag sa experience kung hindi ka maglibot sa plaza. Siyempre, hindi kompleto yung mga dinagsa festival din sa Cadiz kung wala sa street party. Gintastingan ta ang maglibot sa sunod siyang 30 minutes kung ano ang pwede ma-experience sa Dinagsa Festival. Ay abaw, do Bagyo. May signal number 1, number 2 kag number 3. Sa signal number 1, layo ka pa sa plaza nga amo ang matasang Bagyo. Mga 300 meters away sa plaza, ang nagapamalit sa imo, puno patwitam sa anay. Ginagmay, kuwit-kuwit, taping-taping lang sa guya, sa kamot o kun sa likod. Medyo conservative pa. May supporters ka pa nga masugatan mo, diba? Picture-picture. Sa signal number 2, mga 100 meters na lang, ara ka na sa plaza. Mag-ulo-aligmat kaya mga nagapamalhit pinta, ara lang sa palibot, nagapangibot. Diri mo na makitaan ang nagagrupo-grupo sa mga kanto nga nagapamantay sa mga naganilabay. Makabati ka gani ginahod. Preparar ka na, ara na sila. Sa mismo nga plaza, signal number 3 na. Wala untat ang pahalitanay sa imo, wala kang tuo. Pulihan ka pa sa isa ka corner, wala ka pa makabutwa, pulihan ka na naman liwat. Pagkahalin mo sa ilang mga kamot, daw espasol ka na nga ginpaligid sa colored nga harina. Sus, may mga naumol-umol pagid yaho. Sa kampatidughan ba?
Oh yeah. Uy, pero bawal na dapat ha. Ilabi na kung opposite sex ang ginalapitan. Amo ginabalangin hatag reminder sa LGU sa mga bisita. Magpalit pinta sa eksakto lang nga lugar. Hindi na maglapawang kabot. Kag, wala diriya pili. Tawo ka man o kung salakyan, hindi makaluwas sa palitanay sa pinta. Gani hindi manami nga ideya kung dalon sa city proper ang salakyan. Sakit sa ulo magpa-car wash ay sagwa ka palang gani naga-parking, gakapintahan, ano pagid-ayan sa sulod. Kag kung masugataan mo ang mga kilala mo, amo naman sini ang eksena. Te, nakita nyo na kung nga bawal apikon. Maglagaw at your own risk. Wala man sa pilitay. Nakaibalo man kita tanan nga tinuig na ini nga ginapractice diri sa Cadiz kag. Ini ang isa sa mga rason nga ginabalik-balikan sa mga turista ang dinag sa festival sa Cadiz City. Kag pilit kag ginasunod sa iban nga mga lugar. Isa lamang ang ginag sa festival sa mga pinakapopular nga festivity diri sa Negros Occidental. Para updated ka sa mga episode sa Tripping Grooming, i-follow ang amon nga Facebook page o YouTube channel Digicast Negros. Ululupod kita sa gihapon sa pagbangon. Ako si Romeo Subaldo kag giniang Tripping Grooming.